Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga pala tuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Lang ginabuhat mo. Ado? Ginuyatan mo ako sa kamot? Buyan ko siya. Ano? Anika, naabuyan mo siya. Si Tita Estrella. Anika, hatagi ako sang rason. Tungod gusto ko nga magsalig sa iya. Kag gusto ko nga ipahibalo sa inyo nga wala siya nagakaon sang tawo. Ang iya lang nga ginakaon, amo ang mga bibi, kag baboy. Kag pwede naton mahambalan ina. As long as wala siya nagkakaon sang tawo. O kung nagapanakit. Mahimo kita nga makighambal sa iya. Wala ko yan nagkakaon sa tao, no? Amo gani, nga buyan ko ikaw dira sa trap. Kag hindi kagid maghimo sang malain, ha? Tungod wala man kami sang himuon sa imo nga malain. Deal? Del. Ay, Ado, kuha ang net. Ouch! My hair! Ado, magkuha ka dayon sang dahon. Kay para nga maitabon siya sa iyang alawas. Nan, ara na. Natabunan na ang idalom sang bahin sang imo lawas. Karon, masugilanon kita sang maayo, ha? Ay, sige. Magpungko ka. Gusto mo ba lang bulngon anay nato ng pilas mo sa dughan? Ay, no need na. Maayo mo lang inadayon, eh. Okay. So, tik-tik kagid? Kag wala ka nagkakaon sang tawo? Bibilang kag baboy ang ginakaon mo? Nga Girl, amo na lang siniho, Daw tao man bala. Pwede nga magkaon lang sang utan. Pwede man nga karni sang sapat. Kuna mo. Nga hindi ka na lang magbakal sang buhi nga bibi. O kun baboy. Girl, kinanglan namon nga maghunt. Kay kabahin pa ina sang mga nature namon, eh. Apang isa ina kapag pangawat.
Kag makapirwisyo ka mo sa mga tag-iya sang sapat. Di, once a week man lang ginabuhat namon ina. Apang may nagkaon sang baboy kagabi diri. Ay, hindi ako to, no? Oh. Ha? Ay, isang nagligad lang nga si Mana ako nagkaon sang unod sang sapat. Kag hindi na ako nga nagapangaon diri. May iban nga aswang diri, no? Oh. Amo gali? Kun amo, sugiri ako. Sino pa ang kilala mo nga mga aswang nga malapit diri? May manananggal man bala? Uy, pasimple ka lang, ha? May kilala ka bala? Kag nga isugid ko sa imo. Basi kung may buhaton ka nga malain sa ila, ha? Nagakaon bala siya sang tawo? Wala. Nagapanakit bala siya? Well, nakig-away siya sang ganitanay sang nagligad nga adlaw. Tungod sa kaikratan sang ex-boyfriend niya. Gusto niya nga pahiwitan. Siling ko, hindi na lang. Kaya hindi man worth, Medyo ginpahog lang niya. Nagpaupod siya sa kilala namon nga mga tik-tik. For sound effects lang bala. Tapos, nagtambay sila sa balay sang girl. Ay, ang bata. That was so funny. Okay. Ay nga nagpati ka dayon? Tigadluman ang tawag sa imo sang kaupod mo. Nga ahaw, may psychic powers ka? Kag na-feel mo nga nagasugid ako sa matuod? No. Kag wala ako nagagamit sang psychic powers. Kag paano ang mga nagabuso nga nahulugan tungod sa amon? Sa banta ko, nakahibalo kita nga duha. Nga hindi aswang ang may kabangdanan sini. Ang importante lang, nga wala ka mo nagapanakit sang tawo. Gadluman! Nagkalayo naman ang iya mga mata. Ano ba lang ginapanghampal mo ngayon? Aswang siya! Isa ka alagad sa kadulom. Bisan wala sila nagkakaon sang tao. Hindi gihapon sila dapat nga saligan. Gani untatay na ina! Maghipos ka lang, Ado! Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351 4512. Ramon, may idil ako sa imo. Ano ina? Dala kami sa kilala mo nga manananggal. Wala kami sang buhaton nga malain sa inyo. Kinahanglan ng namon nga makapangayo sang jutay nga dugo. Kag hindi ka magkabalaka. Mabayad kami. Oo. Bayaran namon ang abyan mo sang dako nga kantidad. Kagamo ka man. Bayaran namon ang pagbulig mo sa amon. Kay lola ko mahalin ang kwarta. Kinatulok niya ako. Dog ginapasa niyang akon hun ang huna. Boyan mo ako,
Oo, Paano kung hindi na ako magbalik? Paano kung palagyuhan ko kamo? good question. Pero, kung mapasugot ka sa amon, paano ka nakasiguro nga hindi inipaon? O kung tugalbong? Mm. Paano ka nakasiguro nga hindi ka mo namon paghalitan? Kagdakpon, kung nagpakita ka kaupo ng mga abyan mo. Pareho kita nga may dako nga rason para magduha-duha sa isa kag isa. Wala sang foul proof nga paagi para masiguro naton nga hindi naton pag-intuon ng isa kag isa. Pero, that's life. Kung kaisa, kinahanglan mo lang nga magpasimpalad. Kung kaisa, kinanglan mo nga magsalig. Ay, you know what? Nagustuhan ko ikaw. Kagano man abi ang hindi mo magustuhan sa akon. Fine. Fine? As in, dalon mo kami sa manananggal mo nga abyan? Istoryahon ko anay siya. Sugiran ko siya sang offer mo. Pero, ginhanglan nga buyan mo anay ako. Okay. Pero, dapat mo nga ihatag sa ako ng phone number mo. O kung username sa Facebook. Para makahibalo ako, kung diin ka pwede nga makontak. Okay. Magpamati ka. Okay. Ari na. Nakuha ko ng ginapangayo ko sa imo. Sigurado ka nga buyan mo ako? Oo, gani. Para sa diin ang posyon nga buhaton ninyo. Para mabilang ko ang 3 kamalain nga mga espiritu. Mm. Importante nga mabuhat namon dayon inay. Tungod posible nga may mapatay kung hindi namon mabuhat dayon. Gani palihog. Kinahanglan namon ang bulig mo. Palihog siling sa imo abyan nga handa kami magbayad. Okay. Ihambal ko ina sa iya. Apang hindi pa ko sure kung mapasugot siya sa gusto mo. Pwede ko lang ihambal sa iya. Apang hindi ko siya pwede nga piliton. Okay lang ina. May iban ka pa ba lang nga kilala nga manananggal? O kung kilala nga pwede mo nga ihambal nga amoy ng kinahanglan namon. Tungod kinahanglan gid namon ang imo bulig eh. Demanding ha. Pero sure buhaton ko ina. Total buhaton ko man ina sa isa. Nga hindi na lang sa tanan. Correct kag idra. Oh, si Ado. Nagaugtom lang siya ho. Samtang nagapamati. Kag dumakalayo ng lawas niya. Sa hindi mahibalan nga tion. Hindi ayhan pag tiraduron ako sang upod mo nga ina ho. Ramon? Hmm? See you later. Nag-text na ako dira sa phone mo. I-text mo ako ha, kung ara ka na sa inyo balay. Okay, fine. Nag-ulot ang mga balahibo niya sa lawas. Naglakat siya dayon. Nga nagakimpay-kimpay ang iya mga pakpak. Bye! Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo.
Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Magabian sa dagrinyo sa pagkumati ang magabatahong magsipon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelaw ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Patawar ako. Apang wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss.
thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Eliasar, nga ginpasakop ti Tia Bining, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong paratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Wala man ako sa nakita. Sige na lang Total, makita ay man kami gihapon, boss. Hindi ko na lang siya pag-istorbohon. Nakahibalo ako nga bag-o man lang siya nag-abot. Halin sa night classes niya. Mabalik na ako sa sulod sang kwarto ko Ba? Sir? Nakibot ka, Gid? Wala ka bala makatalupangod sa akon nga nagpalipod ako sa magapa nga tanom diri sa tirasa mo? Kaabtik man sa imo ba? I miss you. Bisa na kita ay man kita kaina. Daw isa ka tuig na gani para sa akon Kari ka. Sir, kinakwat mo ako. Ibutang ko. Dito ko ikaw ibutang sa kama mo, ha? Dali ka. Pilyo ka. Dali ka, Dre. Lovely! Ba? Iha! Ba? Si Mami? Sir, maglakad ka na. Dasiga. Nalak man ang portahan, hindi ba na? Lakad na. Iha! Masunod ako, ha? Sir, sa closet ko. Dali, magsulod ka. Mabalik ako sa tirasa. Hindi. Makita ka sa kristal nga design sang dingding. Sa Ha? closet ka na lang magsulod. Dasiga na. Ati, oo. Iha! Mami! Ara na! Madali lang! Nga kadugay si imo magbukas ang pirtahan. Mami, masako ako sa pagpili sang suksukon ko sa party sang friend ko. Gusto mo ba lang nga buligan ko ikaw? No! Salamat na lang, ma'am. Nga ba lang nga doon sa nagapanik ka? Ano ba lang problema? Wala. Wala, mami. Madamo lang ako sang buluhaton. Malapit na lang nga daan ang finals I see. Nalipay ako tungod sang maayo mga standing sa eskwelahan. Ginapabugal ko gid ikaw. Sa pila ka adlaw, hindi na ako mabalaka nga ikaw nang magadumala sang aton mga kabuhian. Thanks, mami. Sige na. Masunod na ako sa akong kwarto. Naghapit lang ako para magpahibalo sa imo nga ari na ako. Good night, Iha. Good night, mami. Sige. Ato na si mami. Isira ko kailak ang pertahan. Si Sarah, kaduan ko sa sulod sa akong closet. Makaigo manggali kita diri sa closet, no? Di na lang kita matulog? Maayo pa. Kagtugod masarangan nato ng mag-antos dire. Masarangan man naton nga antoson. Ang bisan ano nga hasol nga maabot sa relasyon nato nga duha. Really? Ang buot mo silingon.
mapabilin ka sa luyo ko? Bisan anong matabo? Bisan anong matabo. Dason, mapakasal kita? Kag mag-angkon sang anak? Oo. Sige ka bilog. Ay, kadamo gidaw. Basi kung hindi ko ina masarangan. Masarangan mo. Tugod ari ako. At ipanon ko ikaw. Buhaton ko ang tanan para nga magyuhom ka lang. Kaya, siyempre, gusto ko nga maging malipayon ka. Maging malipayon ang babae. Nga among pinaka-importante sa kabuhi ko. Sir? Yes, lovely. Buhaton kong tanan. Bisan pa nga mabudlayan ako. Basta maging malipayon ka lang. Kag hindi ko gid ikaw pagpahibion, pangako ina. Salamat ha. Mapalaron gid ako nga ikaw ang ginhigugma ko, sir. I love you so much. I love you more, lovely. Oh, Diyos ko. Kung tani, hindi na kami magbulagay pa ni Lovely. Kabay pa nga matuman ang amon mga hantom. Kabay pa, Diyos ko. Sa banta ko, tiun na, agad ipakilala ko ikaw sa mga katapos ang board, Lovely. Ma'am? Do ka temprano pa man sini, ma'am. Hindi bala siling mo. Matapos pang graduation ko? Hindi na ako makahulat. Maayo gani, ina. Para matunan mo sang temprano pa, ang tanan bahin sa pagpalakat sang kabuhian naton. Abi mo? Excited man siya nga makilala ka? Pero, mami, hindi pa ako handa. Oh, naana ka siling kasi na. Aba, maalam ka. Nakahibalo ako nga masarangan mo buhaton ang mga task nga ginahatag ko sa imo. Ay, ma'am, may mga bagay ako nga gusto nga buhaton. Kag nakahibalo ako, nga hindi mo ina magustuhan. Apang amoy na makapalipay sa akon. Ano ang buot mo, silingon? Lovely? Something wrong? Excuse me, ma'am. Makato ko sa CR. Dumasuka ako. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Halos naubos na gwa ang tanan kong aging kaon. Si Mami. Pakita ko siya sa espeho. Nagatindog siya sa likod ko. Mama? Ano ang buot, silingon sini? Sabda ko! Mama, I'm sorry.
Nagabusong ako. How dare you! Nga nabuhat mo ini sa akon, ha? Nga! Mami! Maldita! Mami! Ang buhok ko! Hindi pagbutunga! Masakit! Ma'am! Ma'am, tama na ina. Gusto na. Buhi ang buhok ni Lovely. Tama na, ma'am. Palihog. Hinali lang nga naghuot ang paginawa ko. Yaya! Kuha ang bulong ko! Dasiga! Isiling nga hindi matuod ang ginhambal mo, Lovely. Sorry. Apang matuod, Mami. Hindi. Hindi ina matuod. Matuod, Mami. Sino? Sino ang amay sa pistay nga bata nga ina? Ha? Ma'am? Hindi ka magpailabot dire. Pag ano ginabuhat mo dire? Kaangari ka dire. Out! Get out! Bungol ka? Magwak ka dire sining ko. Gwak! Mahal ko si Lovely, ma'am. Ginahigugma kong anak mo. Kaganda akong unungan siya. Ako ang amay sa nabusong niya. Ano? Animal ka? Ambisyoso? Diyos ko! Mami! Ginaboy mo siya sa lampshade! Kag nangigaw ka sa sanawa! Hindi! Lovely! O Diyos ko! Lovely! Lovely! O Diyos ko, nalipong siya! Lovely! Ari na ako sa kwarto ko. Husto. Nakatumtum na ako. Mabangon ako. Si Sir. Kinahanglan nga mahambal ko siya. Hindi ko mabuksan ang pwertahan. Nakalak sa gwa. Ano ba lang buot sa lingon sini? Sa terasa. Magawa ko. Lakman? Ang bintana diri sa kwarto ko. Nabutangan na sang salsalon. Ma'am! Ma'am, pasudla ako! Ginahigugma ko si Lovely. Handa ako nga unungan siya, ma'am. Lovely! Diyos ko! Lovely! Nagkaibalo ako nga ari lang sa sulod sang balay si Mami. Kag nagapabungol-bungol siya sa pagpakitluay ni Sir. Nagkaibalo ako. Nga hindi matapos ang tanan diri. Sigurado nga sa mga tinion nga ini. Nagapaminsan na si Mami
para maamligan ang amo reputasyon. Kagangalan sang pamilya. Lovely! Lovely! Zar! Zar! Yaya, nga nag-impake ka sa mga bayo ko. Anong buot silingon sini? Ay, makadto ko kita sa rest house ninyo sa Aklan. Ano? Dito ka ko numatiner, samtang nagabusong ka. Paano kung hindi ako magpasugot, Yaya? Anak, hindi ka na lang anay magsupak sa iloy mo. Isa pa, makapalain sa bata kung magsagad ka sang ugtas. Ang maayo pa nga buhaton mo subong, amo nga magsunod sa gusto sang iloy mo. Ang malahalon, nagintungtan niya nga mabuhi ang ginadala mo. Mami, nga gusto mo ako nga taguon diri, samtang nagadala ako. Sano kita mabalik sa aton? Hindi ka magkabalaka. Mahapit kita dito. Mapadulong kita sa States. With the baby? I have to go. Madamo pa ko sang dapat nga asikasuhon sa opisina. Dala na dira ang pag-asikaso sa mga kinahanglanon naton padulong sa States. 8 ka bulan nang ginabusong mo ina. Kag 1 ka bulan na lang ang hulaton naton. Paano kung hindi ako magupod sa imo? Paano kung mapabilin ako diri kaupod sang baby? Kag ni Sir. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysay ni Eliasar nga ginpasakop ni Tia Bining kagaton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong pratuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Direksyon Marnie Mungkal. On
kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Rosie! Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kay raming mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alilangan, kayang-kaya mo yan. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie! Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Nang usang, boss, aga pa kami malibot ni Hari sa asyenda. Ate, sige handaan ko kamo sang inyo balon para maglagaw. Oo, nang. Nagapungko kami sa madabo nga kahuyan. Kag magkaon sa ginapadala mo sa akon nga balon. Ay, gali. Nakabugtaw na bala si nanay? Ay, wala pa, day. Mahamuok pang pagtulog niya. Diin ayan siya nagkadto. Masami na siya magabihan sa pagpauli. Ay, nga hindi mo siya pagpamangkuton karon kung makabugtaw na siya, day? Oo, nang pamangkuton ko karon si nanay kung magbugtaw siya. Igo lang ina nga makapauli kami ni Hari. Ate, sige, day, manda ako sang inyo balon nga pagkaon. Ay, kinahanglan nga makahalin sila dayon. Agod nga makapamasyal sang madugay si Hari kag si Rosie. Din si Rosie usang. Ay, aga pa sila naglakat ni Hari, ma'am. Agod nga maglibot sa asyenda. Amo gali? Ay, oo, ma'am. Mapauli man sila kuno nga duha. Sa wala pa tigpalanyaga. Maayo. Sige. Handay ako sa makaon. Oo, mamuli.
Kalipay ka, Anay Rosie. Bangon wala pa ako nakahanda. Sa madason, ang imo kalipay, mabuslan sang kalisod. Madugay na kita ka nag-upod sa bilangguan, Baldo. Apang wala mo gid masugid sa akon kung sinong ginpatay mo. Duwa ka tao. Nasiguro mo ba nga duha ng katao? Apang sino mga tao ngayon, ha? Ang isa, ginatawag kay Bong. Ang isa, ginatawag kay Billy. Bong kag Billy? Oo. Amoy ng ilang mga ngalan. May nobya ako sadto. Kalaslo na kami. Apang isa kagabi, naabtan ko nga ginapulihan siya sang duha ka tao. Nagdulong mga akong panulok. Ginhandos ko gilayon ang unang naabtan ko. Patay siya dayon. Kagang ikaduha, nagandom sa pagdalagan. Apang ginhandos ko siya. Gani natumba siya. Ginsakyan ko siya. Kaginatok-atok sang puno. Apang nagpakitluoy siya. Nga naghahambal. Nga ginsugo lang siya. Ginsugo siya kuno sang isa ka lalaki. Nga ginatawag kay Daryl. Daryl? Oo, si Daryl. Inangangalan, hindi ko ginmalintan. Adlaw gabi, ginapaminsar ko kung anong buhaton ko siya kung makita ko siya. Apang nadakpan pa ko sang pulis, gani nga napriso ako. Ginpatay mo man ba ng ikaduha nga lalaki nga to? Oo. Patay naman siya. Napulo kahatok-hatok sang buno ang akong ginbuhat sa iya. Kagang nobya mo, sa diin siya? Duha lang kadlaw ang gintiner niya sa ospital. Kag napatay man siya. Amo gali? Oo. Madamo siya sang naaguman nga kasakitan sa mga animal nga to. Kag nagasakit ang buot ko. Nga wala ko makapangapin sa iya. Nagakalsubo ako sa pagpaminsar si Tom. Kagayan, pagbuot sang kapalaran nga makagwa ako sa prisuhan. Agod matimalos ko si Raya. Raya? Amoy nangalan sang nubya ko sadto, si Raya. Kung mapatay ko ang Daryl nga to, magalinong na nga akong kaisipan. Wala kita ko maguna-una nga may iban kapagali nga tuyo, Baldo. Amoy na ang rason ko nga ang aging pangita ko ikaw. Bisan paano, may kilala ako. Hindi ka magpalibog. Buligan ko ikaw nga makita ang Daryl ngayon. Si Harry. Mabakal ina siya sang abono kung hindi ako magsala. Ay, amo nining ginahulat ko. Sundon kong ginasiling sa ako ni Mamoli. Sundon ko. Mayong agahan, ha? Ay, mayong aga man, Harry. May baklon kagid ay. Bawa, napaktan mo gid ba? Ikaw abing ari sa akon kaisipan eh. Ano pa? Nakahambal ako. Nga tani. Makita ko ikaw sa aga nga ini. Kagabi mo,
Do saging pamatian ang akon pangamuyo. Kagkaron, ari ka na. Kag-abi mo, kagwapo sa imo sa adlaw nga ini. Bawa, salamat. Kaya aga pa lang, nadayaw na ko ba? Wala ako nagalahog, Harry. Amoy nang matuod. Kaghuo gali. Dali anay sa lamesa nga to. Mainom anay kita sang chocolate. Salamat gidhana. Nakapamahaw na ako eh. Ay, kun amo, magpamahaw kaliwat. Wala ko sang gana magpamahaw kun ako lang eh. Pero, kung may kasalo ako pareho sa imo, patod nga maganahan ako. Ate, sige. Obdan ko na lang ikaw. Ay, salamat. Ay, dali na. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Aton pamahaw, Harry. Isa ka baso nga chocolate, kag pinirito nga itlog, kag toasted bread pagid. Abawa, daw mahuya man kita siniba. Wala pa gani ako makabakal na mahaw na ako. Wala pa man sang tao Ayaw o gali. Kamustang imo amay nga sinong primo? Mayo man. Ako lang ginsugo niya kay masako siya. Ay, amo gali? Kanamit sang chocolate kung mainit pa. Sige na. Magkaon ka na, Harry. Hindi ka maguya-uya sa akon, ano? Wala ka bala sang luyag nga makasalo ako sa pagkaon? Kwan. Ngabi hindi. Pero, basi may maakig sa akon. Sinong maakig? Wala sang maakig sa imo, Harry. Kay nga, suki kayahan namon diri. Kag kinahanglan, pakitaan namon sang kaayo ang amon tanan nga mga suki diri. Sige na. Karon, hungitan ko ikaw sang pinirito nga itlog. Hindi na. Makahuluya. Sige na. Kwan wala ko maanad nga may nagahungit sa ako ni. Kon amo, andaran ang kaugalingon mo. Kaysa pila ka adlaw, basi kun amo na nang buhaton ko sa imo. Hindi ako maributay. Nga amo sa itong ginapakita ni Hana sa akon. Daw sa may buot silingon. Kag sa pamatyag ko, daw nagapalinindog ang balahibo ko. Ano ba lang natabo sa iya? Nga hinali lang nga naghirop sa sakon? Kamusta ang pagalibot-libot ninyo ni Harry sa kadutaan, Rosie? Maayo manay. Maayong pagtubo sang aton mga pananom. Kag amo man ang mga bunga sang kahoy. Maayong pagpalakat ni Uncle Primo sa nagakadapat nga buhaton.
Oo. Maay matod. Apang mag-andam kasi na kay Primo, ha? Nga anay? Himali mo. Basta may plano siya nga agkawon sa imong imo propiedad. Nay, hindi na pagbuhaton ni Uncle Primo. Kung wala siya, hindi ako makaibalos ang akong buhaton. Kag si tatay, nagapabulig siya sadto kay Uncle Primo kung mabudlayan siya. Ay, Rosie, hindi raton pagambalan si tatay mo. Nga anay? Kung madumduman ko siya, doon nagagutok ang akong tugahan sa kalisod eh. Doon sa mapatay ako sa kasubo. Amo may nang ako nabatyagan sad tunay. Apang sa bulig ni Tita Veronica, kag ni Uncle Primo, kag amo man ni Hari, natapos ko ato tanan. Ay, kaayo gid sa ila, nay. Bisan pa. Hindi ka magsalig sa kay bisan sino. Sa akon ka magsalig. Bangod ako ang iloy mo. Mamangkot ako sa imo, Tom. Wala mo bala makita ang babae nga suno sa imo. Ginahigugma mo. Kaghanda ka nga mag-ako sang iya na himo nga pagpatay sa iya bana. Nakita ko siya sang magpamakala ko sa mga kinahanglanon naton diri sa balay. Apang napanago ako, gani wala niya ako makita. Nagapati pa siya nga ato pa ako sa prisuhan eh. Ote, anong nabatsyagan mo, Meg? Naluyagan mo pa blasya gihapon? Wala na, Migbaldo. Kag salamat gid sa imo, ha? Salamat sa imo sa masami mo nga paglaygay sa akon sang dito pa kita sa prisuhan. Nakamuklat na ako. Ngayon ang tanan nga maayo nga mga babaye, may maayo man nga batasan. Matahom si Muli. Gingamit niya ako. Agod lang madula sa banas niyang banan niya nga to. Kag naghinulusor gid ako. Apang ulihin na. Kagamuin ako nga nagalikaw ako sa iya. Dog sa ginakutot ako sang alingayo kung makita ko siya. Amo galit, Tom. Migbaldo. Amo sila nagkakatabo sa akon. Kag wala gid ako maguna-una. Nga mabot ang adlaw ngayon eh. Nga makita kong babae nga to. Nga mong ginakabig ko. Nga amo lang ang tanan sa kabuhi ko. Ote, si Usang ya. Nakita ko nga nagabantay ka sa iya permi kung magpauli siya halin sa iya trabaho. O galing kwan mig eh. Kung makahibalo siya nga nakaagi ako priso, basik ba na kung hindi na sa magpadayon sa pagpakigabyan sa akon? Nga hindi mo pagtilawan nga isugid sa kay Usang ang natabo. Basik kung makahangop man siya sa imo? Pabayi lang, Mig. Buhaton ko giti na sa pilakadlaw. Kung may kaisog na ako sa pagbuhat sila. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta.
Kailangan mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!